May ara na gid lang tatlo ho kadlaw ining nabilin para sa kasadiahan Mascara Festival Celebration sa syudad sang Bacolod. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati? Mga magagmay nga mga negosyante di sa Bacolod, kumusta? Mayo man ang income nyo sa sulod na sang 21 kadlaw umpisa nga iban nagbulo baligya, no? Magagmay man lang ang mga kiosko nga bayaran sa city pero damo gid kuno imbis maghihom nga kuryente. Action Hotline! Mayara na gid lamang sa 65 kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Kag mayara man 72 kadlaw antes magatakop o kon magatapos ang tuig 2022. Action Hotline! Liwat kita nga nag-abi-abi sa aton mga kaaksyon nga nag-monitor na karon iyang nga morning, no? Mga nagatutok na via on air sa bilog iyang nga region size. Kuto balagbutan sa aton sining nga broadcast dira sa Isla Sampanay. Kumusta ka muna? O ang inyo mga produkto ha? Halin sa baboy, karne or any products made of pork, hindi pwede nyo dalon di sa amon sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline! Kung magbisita ka di sa Bacolod nga siling mo madala ka pa sa lubong, kuidaho gid anay kay hindi pwede nga magdala ka mo diri sang produkto basta himo sa pork. Nang mga karne nga ni kay bangod sa isyo sang ASF. Action Hotline! Pero nami pagid antes ko yung magpadayon gidayo ko ginaton magka-aksyon nami pagid ko ng inyo sining pagmonitor. Hindi lamang na magatapos sa pagmonitor kapin pa sa online pwede nyo gid ma-share kung ma-like ang mga program sang Aksyon Radio Bacolod para mas damo pagid kita sang malabutan. Action Hotline! Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Anong mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon iyang nga Biyernes? Kibot ko may nanawag sa akon ho. Siling niya sir diri bala sa Central Market. Basi malabayan mo dira karon Action Eden. Sa Central Market may gabaligya da 20 pesos ang kilo sa bugas kag ang itlog ang presyo tag piso. Action Hotline! Aling kay Kwan Gali do birthday sa sining isa bala ka Kwan, no? Isa ka online ining application blagi GCash. Pwede daw may ara pag sa ulog sing daw birthday niya. Ti daw mo ni promo ho gali kiti. Ambot ko na no kalawig ni kini damo gapila damo mabakal 20 pesos sa bako mo 20 pesos iyang presyo sa bugas. Abi ko gani kung BBM rice na mo siling ko ay kay manugabot ang presidente magkadto sa highlight sa maskaradi basi amo na ni. Action Hotline! Basi kung nagpauna dala di si President BBM sang bugas kay baligya tag 20 since kada amo nang iya sini naging promesa sa atong tiempo sang eleksyon. Hindi gali BBM rice kundi daw anibersaryo sang GCash nga nagabaligya sila da. Pila na ang pwede mabakal sang tawo. No, parang mapabalo tabla kay at least kung pigado ka makakadto ka na sa may Central Market to. Aksyon na din basi malabayan mo din dapit na da sa Central Market man. Action Hotline! Kag ang itlog tag piso o di kakita siya na yaman. Tiko ang kinanglanon mo kabalo ka estudyante, kaagi makita estudyante. Kung nag-board ka diri sa Bacolod, ang masarangan mo lang actually, luwas abi bakal ka ugada, mga estudyante, damo kung kaisa ang nagagamit sini ngang ila kung hindi noodles sa sudan lakwan itlog, no? Mula ya minus gawa ang gasto kagapos palutuon. Action Hotline! Di kun makarimedyo kamo nagkaron sang siningtang na pulo o tag piso kada bilog sang itlog kundi yadi pa man. Action Hotline! Pero ibaloon tagin na karon na pero initially do amo lang nakuha ko nga information kay bulig ni sa publiko mo pila lang gina-allow nila nga pwede mabakal sang kada individual dira. Aber basi malabayan mo da Action Eden karon na. Action Hotline!
Ano pagid ang pila ka mga balita nga aton natutukan karon nga aga? Now today Friday, ambot ko may latest ng advisory since nga kundi ang balita nga may ara sang gin apply o kung may ara karon nga ginapaabot ang BCPO implementasyon sang gun ban no diri sa Bacolod, especially sa sining nagahilapit ng maskara highlights, no? Baga bisita si President na BBM di sa aton mo sa area sang baga bisita diri sa maskara. Actually, ti daw dragid sa paglaom do mo ng initial information as to kon san ugid ang petsa nga pagkarinya diri during balas ang maskara highlights nga may ara sang arena competition o sa awarding or what. Amo nang hindi pa mahatagid ang kumpleto nga detalye. Action Hotline. Pero hasta subong hudo way pakunugyapon maaktuhan, i-check talang na karon kay Colonel Joseph Thomas Martir sang BCPO kung anong latest na sini no nga desisyon sang Campo Crame sa ila gina-request. Action Hotline. Hindi ko matabo ni nga may aras sang gun ban ha na ano mga konsekwensya kung may armas ka, hindi ka pwede magdala no? Gagawin you talk about gun ban, armas lang nibla, dala ning iban pagid nga mga hinga ni iban dira, i-check talang na karon ha sa mismo pamunuan sang Bacolod City Police Office. Action Hotline. Ano pagid? May dugang mara nga mga rescue responders nga gin-deploy or iga-deploy during the maskara highlights. Nabilin nga 3 kadlaw, ti may ara ho gindugang. Actually, create kani sila, no, augmentation from the province nga mga emergency responders. Ti mayo man na. Kay at least damo bala ang maga-duty. Action Hotline. Ariho, abi mo interesado ko sini. Kahapon nag-meeting ang grupo sa mga negosyante. Pero tiini nga grupo amo ni sila ang mga miyembro sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Now, remember nagligad balang nga mga press conference sang nagligad nga mga statements sang alkalde and even sang pila ka mga opisyales diri sa Bacolod. Gina-expect nga ang maskara festivity magadala no sang madamo maga-circulate sang kwarta 5 billion pesos actually mo. Ang siling ni Mayor Albi Benitez nga pwede tiyog diri sa Bacolod because of maskara festival. Now, sa primero to may mga statement kani nga no palang tuya. Way pa yang maskara. Ginahambal na yang kuno kuana no fully book na ang tanan nga mga hotel. Fully book ng tanan abin may reservation na pati mga pension houses kani kuno daw gina-contact na Action Hotline. Tikon pamatian mo to nga statement siling ko ba mag-amo ni pertik damo bisitas Bacolod no? Damo iguro matyago. Kung maglagaw ka sa una sadtong tiempo bla nung away pa pandemic. Magambal ka gani maskara festival. Ti most likely ang gina-expect mo na basta ka within downtown area dira sa palibot sa plaza. Diri kasdalan lakson pag umpisa sang closure da nga may mga activities kay dira ginapahamtang ang electric maskara, no? Pag-abot mo daya masiling ko ari manimo tawo nga daw subay ba? Action Hotline. Daw halos nga maglakat kas dalanon ginakapoy ka ginabalas ka kay tawo pa imo pertik damo, no? Action Hotline. Tiyan mo na ang expectation naton because this is a super maskara. Now, 5 billion ang masulod sa Bacolod mo, nga gina-expect. Tiari na kita sa nabilin 3 lang kadlaw. Ano man, siling ko ako lang ni talupangod kay bisan ang mga nag-okupar nga mga kiosko
dira sa palibot sa area halimbawa sang government center. May mga kalanan nga iban pila gid ya gani ka kiosco kinuha nila mo Action Hotline. sa plaza no kag iban pagid nga mga festival sites. Pero ano man sa nabilin nga 3 kadlaw ni kag ang una to nga sa 21 days mayugid man ang dala sa maskara bisan pa mga fast craft buta gid man ang biyahihay nila. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is the Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good morning. Yeah, Art, I'm fine. I'm good and good. Yes. So, happy maskara sa imo. Kay 3 na kadlaw bilin maskara highlight na no? Sa Bacolod. Oo, right. Yes. Sir, kundi nagligad to kung mamati lang kobla siling ko nami gining Mascara Festival it could boost the economy damo gid ang madalan nga kayuhan for Bacolod City kay tingambal ni Mayor Albe gani gina-expect nga mga 5 billion pesos ang mga circulate sa Bacolod during the activity pero siling ko daw wala gid gayuhom subong mga negosyante how. Art, Yes, sir. kung ikumparar ta sa nagliligad na binulan, example, alin na lang June, Okay. nag-improve man ang amon binta. Oo, nagdidugang man siya kung i-average namon ang June up to mga September. Nag-improve man pag-abot siya ang October na kuwan. Even ang amon biyahe, halin sa Iloilo, Bacolod, balik-balik, nag-improve man. Okay. Oo. So, in short, the early parts ng October, it's really the maskara. Basta subosling mo nga adlaw. Yes. Dugang good. Oo. Si hopefully, iningit trend, especially kung magwa ng mga bonus na 13-month pay, no? Sig tayo yun up to Disyembre. At least diskan sa 3 na lang o last quarter, no? 3 ka bulan, makagiluginan siya ka daw, makaluginhawa naman kami, no? Yung mga negosyante. Okay. Oo. Dako gining bulig ya sa ato negosyo mga festivals na biting. Oo. Yes, sir. Pero so far, no halimbawa, mga member ninyo nga nag-manage, nagapadalagan sa mga hotel, mga pension houses, nanong feedback sa inyo, sir? Damo-damo giman bisita nagkadto sa Bacolod? Damo, bisita kita. Oo. Damo kita bisita. Oo, halin Lilo, kadto man da. Ang halin diri sa Luzon, kadto man. May part man sang Region 7 and 8, kag may Mindanao man. Oo. Kaya halos tanan, gusto na liwa-liwa naman bala, kaya do kahidlaw gid. Subong gani ari ko sa Manila, nagligad nga gabi, mayara kami tawag na muna, kuan bala daw, social sang mga delegates. Diyos ko, ang mga tao daw hindi magpauli. Daw halin sa La City, tapos panyapon, ita alas 10 daw hindi maguntak saot mo, may sa stage, may sa dance hall. Everybody, ito na hidlaw, mag-enjoy kag maglukuan, saot-saot. So, pareho na da. I'm sure, nananda na hidlaw naman magligaw-lagaw kag maglo-enjoy dalang pamilya. It's a good mayong festival, oo. Pero may mayo paging balita ang atong presidente, di? Oo. Sa amon. Siya ang amon speaker kagabi, siyang hapon. Yes, sir. Tell us, ano maging pangambal sa presidente? Makadto di siya actually kuno sa Bacolod, eh. Oo, siya da. Titling niya, namin hambal siya, manami na ang foreign investments nga gasulod, no? Let's prepare sang aton nasyon na maakomodar ta sila di kag mapasulod gid kung anong kinanglano nila. Po hindi kita malipat na 100 million na subong ang Pilipino nga merkado. Dako na kayo man. No? Kasi nga ang domestic market, i-develop naman da kung anong kinanglano na nila, i-supply ta. No? Okay. In short, saying, why lang gurog in diretso nga,
hindi na ta magsalig sa mga importation, no? Kaya halos na import mo niya. So, namin siya. So, in short, there'll be programs to develop the undeveloped area. Most likely, he's referring sa rural areas ta. Urban areas like Bacolod, Okay. medyo develop na ginmanaya kung malapit, no? Talisay sila, mga amo na. Pero ang layo-layo sa Bacolod, kinanglang gid pang develop gid sila para nga makaambit man sila bla sa ang tawag nga economic growth. Nami man, no? Kay kun siling niya, kay kun ang bilog na region abi mag-develop, kung ang una na mga benepisyo, kamo mangyapon nga negosyante, especially ang sa urban area, ang may hotel, restaurant, no? Yes, Ang hospital, eskwelahan, inyong malls, hindi man nila pagtaguon ang kwarta nila na to sa Baol, ila baryo-baryo. Ikadto na nila sa Bacolod, ipabulong, ipa-eskwela, enjoy, pangumpra. This is right, no? Kinanglan padamuon tang kwarta nila sa rural areas, let's develop. So in short, there'll be a lot of programs to lot money. Not only there is urban area, especially Luzon lang, NCR, kinawari lang tanan investments. Okay. Dapat man chaton dara sa Visayas kag Mindanao. I Nami, see. gabay pa maabubra na ang concrete na programs. Aha. Nami, So at least ang ginplastar niya sa inyo kagabi as resource speaker ninyo or guest speaker sa inyo pagtililipon sa hanay sa manegosyante, do nagdala o kung naghatag sang dugang pagid nga hope no sa inyo part nga mga negosyante sa direction o policy direction nga ginausoy sang karon nga administrasyon. Bilang kita sa Region 6, kinanglan ang aton nga development nga program like kuni mara kita City Development Council, CDC, may Provincial Development Council, puro lang ta Development Council, may Regional Development, should be towards the development of our rural areas, especially food production, no? Sige, kay kami bahala sa mga digitalization yun, hindi nyo man masarangan yan, no? No? Will encourage ka magpatindog na internet, infrastructure, amo na. So kamo, you have to develop the rural area, especially the food production. So in short, ang City Development Council, ang Provincial Development Council, kag ang Regional Development Council towards the development of your rural areas, no? And do not think only of the land. Ang dagat, protektahin nyo kay damo na pagkaon man. Mas to siya. Umayong advisor niya. Okay. So anyway, Oo. with this mga ginpangbuyan sinusong Pangulo, so agalaom ang mga hanay sa mga negosyante that the coming year, ang pagsulod sa 2023, mas maayo pag nga tuig para sa aton. Daw, liwatong ko lang dutay, why kami galaom, but gitling siya, you have to work with your local government units. Kamu sa negosyante, kay kamu ang while the policies are sa local government units, ng technology halin sa inyo, kamo may kapital, kamo may technology. Sa Stowan, di ko na ibulid nyo, no, sa rural areas. You have to sit, no, actively sa mga development council mo, nag-i-encourage nyo sila nga ang gasto sa local government, especially infrastructure, no, dalan, taytay, irrigation, poste, tanan, everything, is biased towards the rural areas so that kamo nga mga negosyante, hindi ka mo magkadlok, mag-investment to sa rural areas, no? Tindog ka mo to sang inyong mga rice mill nga moderno, no? Oo. No, gusto siya, no? Ang inyo mga processing plant, kay gusto yung manufacturing is not the service sector anymore, no? Ang service sector ko ni ang aton nga telecommunication, no? Okay. Ang aton hospital, education service, amo lang nang gabuhi sa aton nga dapat may processing, may manufacturing na ta. Kaya mo nang damo nga trabaho, sto. Listening niya kamo nga private sector, kamo nang may technology, kag kamo may capital. But i-ensure namon, but you have to be in the development council para ma-encourage nyo, matudluan nyo sila. May invest kami di, pat kayo nyo itong dalan, butangan nyo poste, butangan nyo suga, butangan nyo drainage plan, hindi kami magbaha, butangan irrigation. Kung gusto mo siya, umayang mga advisors sa bungsong presidente. Okay. Yeah, you have to work together.
kay the development or the progress of the economy. Wala nakasandit sa baga sa gobyerno. Basi kalbinyo kami, hindi kamo. Aha. Should be the pivotal. Kung namin siya, no? Dahil gabay pasling kong our development council, especially ang aton regional officers ba sa mga DTI, DE, and everything, should work closely with the business sector. Aha. Mangkot sila nung kinahanglanon nyo para nga iula nyo din kwarta kag technology sa aton sa Negros kag sa Western Visayas. Baling Tama. gathering, no? Iyan isang PCCI, sir, no? PCCI, Philippines. Oo. So at least Every year. siya Oo. gid ang nag-grace sa inyo sini nga pag tililipon. So hopefully siling ko gani kay kabalo ka siguro ang naistorya ko magagmay lang ang mga vendors bala nga nagkulukuha sa mga kiosko sa palibot sang Kisko. Oo. oo sa Bacolod nga daw gakuloriit sila niya duway gid sir. Maglibot ka subong sa mga kulukalanan sa NGC ga binutungay customer nga unlimited rice ang gina-offer sir mo. Oo, correct. Only rice. Okay siling Mga nila, natong- why gid sir? Why gid niho? Kabay pa sining highlights na nabilin tani, makapitik man ba? Nautod si Sir Frank Carbon, alas 8:30 na. Action Hotline. O ti sa mga sektor iya sang halimbawa no, sa grupo sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kag sa PCCI, kon dito sa National, ti paglantaw nila ya even sa kay President BBM subong nga mga gin-report sila ti do okay no. Sorry gid Sir Frank na utod ang aton linya sir. Yes. Siling ko I was talking kay inang siling ko ang pila ka mga magagmay bala nga daw nag-occupy nga nagkuha special permit, nag-arkila sa Home Foundation sa mga festival venue daw sila lang ni Guru Kabatyag nga ng iban bala because ang pag-ulan-ulan do wadaan customer nga daw gakuluriit imbis home nila do pigaw kunong income. Nga nagula naman tada. Actually Ari, sining kung sa- gabi daw ay pro the previous days daw mo to yung pagtinupa. Okay, dali Miyerkules naglupad na ko eh. Aha. Ari na ko sa Manila. Pro subong diri man yung kinimanamon sa Manila oh. Aha. Kataway ka atsol kang kwan. Langit. Kaligit di asol ang langit pero kung maglantaw ko sa kalsada do kadulom di sir no do ka foggy bla bangod sang bangod sang inaso sang salakyan. Base siguro. Tima yung inagano, string nila. Ang gadalaga nga salakyan. Buti ganon, gagasto na mo. Nagbakal. Gani. Anyway, Nahinay lang, kay hindi man ni magulpi ang aton nga pagbalik. Iba ng presidente, nga, hindi ka mo maglaob nga magic niya, ha? Nga pag after 2-3 years, balik na ang kuhan. Nga, hinay-hinay gini nga pag-recover ta. Aha. Okay. Ang duwa ka tuig to, porti man ang kuhan eh. Sa puti sa aton sa ang kuhan eh. sa COVID, pandemic, okay? But siling gitsang, which ka namin gitsya, nga kamo, basig nga pinsar kamo, kami nga mga taga-gobyerno, ang masalbar sinit. Hindi ha, partnership ni naton. No? Business sector is talking about the business sector, PCCI mo. Aha. Nga kamo ginyang mabulig, no? Kami hambalon nyo. In fact, you have to tell us anong kinanglanon nyo. Oo. Hindi kami ang madikta kung ano ang dapat ninyong abuhaton. Hindi kami ang kabalo. Kamuya ang negosyante ang mag-create siyang damo nga kwarta kag trabaho. The important part is wealth creation mo para nga magdamo ang trabaho. Aha. Yati ka muna yung kabalo, hindi kami. Tutuan nyo kami kung di butang ang dalan, ang taytay, no? Di butang ang bumbiro, ang pulis. Kaya karon tumala kami ang bumbero na mo na tuyo sa punta kamuyari sa tuos sila to so wala ti paano magserbisyo. Yes, So, correct. Aha. Manami daw ang dami mga advisor ya mayo eh naghambal man to sa amon mga advisor ya mga manan medalya tumanto si Juan Pascual sang DTI namin mga Okay. tao. So anyway, hulato nato niya, no? Kag base magkadto di siya sa Bacolod, pagin sa highlight sa Mascarani, base may imuno Mabot sa ka Balan, dulo. Negros Island region, kag kung ano pagin mga project, Oo. sir? Oo, gido kansa anti si kanina gabot sa amon ato siya sa Leyte ni bang Leyte landing ni MacArthur nagkanto pa to siya nilupad naman di balik. Kag tong sa dito sa may Leyte to ang ginbutangan ni suga to no nga taytay?
ang taytay bla ng San Juanico? gakulit bla sang Summer League. Oo. San Juanico Inlight Bridge? itong suga. Gwapo. Tayo daw Christmas tree to. Gani Oo, vertical. Horizontal nga Christmas tree. Para na taytay. Kasi higat. Gani. No, Anyway, so, just keep us posted. Kag hulato na mo ni sir, Yes, kag yes, I kung will. ano pag mga diskusyon nyo. Pag abot ko ma-istorya pagid ta. About pagid sa mga Ah. kay kanami nga kon kabalo ka mo sang mga plano ya, at least ang aton nga mga government agencies bala, mga DTI, DE, DNR, may makuha nyo man sila, may interview. Kung wala nagdabot na sila ang mga plano di sa national government, kaya dapat madabot gigara ang implementation sa idalo may sa ila. Hindi sa babaw. Tal babaw ya plano lang niya mo. Correct. Project. Ang ginapabalo lang sa DTI subong, number one, nga ang Noche Buena items, sigurado yan nga magataas, gid. So, Amo lang nga man, sige pabalo na nila, oh. piling ilang hamon magamahal kaya ang baboy magaiwat eh. Bangon sa ESF ngayon, anong bang hamon nga ekspektaron tabi ni man? Sige, so anyway, Sir Frank, thank you so much for the time. Maginatag karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Salamat na salamat sa Good morning. Action Hotline. Si Sir Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Now nga aton mo lang mo ni tinabi kuno ang istorya sila sa presidente. Ara siya aksuneden. Ara siya. Nagkadto sa guro todo sa siling ko 20 pesos nga bugas kag pisong itlog. Abi nyo na benepisyo ni sa tao ning offer na yaho. Action Hotline. Pero basi temporaryo, basi sila ning maskara o nano ning pagkaimtang. I-check ko bala na yung patrol para nga lang pang good vibes lang niyo nga balita naton. Patrol reports. Aksunid, ito giman nga may baligya pisong itlog na. Aksunid. Yes, Action Art. Good morning. May tagpiso gimang itlog na sa Central Market ko, no? Makita mo dang aton sining Facebook Live. Dire una ang G birthday and G trips masinadya sa Mascara Festival 20 pesos. Ang kilo sang bugas. #idcash na bye. Ayaw mo na? Oo. So, bali makadto ka lang na, dasod mabakal ka bugas, do mo na? Yes. Dugay wala kay interviewon tag-i-Action Art. May ginahimo lang sa kadali. Pero ari ang mga stocks ho. Grabe ba? May mga na ready na didaan nga mga napak na mga bugas. Kag-ari, Action Art, mga itlog. Ay ang kilo sang bugas, 20 pesos. Ang itlog, tag-piso. Sampat na kung magkaon ka. Sigang kay sa kakilo. Tapos, may sudaan ka anong itlog. Kung gusto ka kung isa-side up mo. O on scramblon. On ano man ang gusto mo dira, no? Pero yung bagariway na ginaluto, ginapiti-piti na lang. Kaginalunod sa tinggang. Yes. Pwede, pero ato nga balgo piti-piti, hindi to ya. Lawag ko lang to iya. Ginasampaw lang sa tinggang, kay kuno ay kakaroon nagbakal bisa mantika na, tungod, piso lang gin ang presyo. Piso lang ito Action Art. Dugay lang wala kay may grabe ba? Basta kadali lagi. Pero kung sa aton, sining mga ka-action, wala kay anyone can avail man. Basta may Gcash ka nga application. Diri ka kung diri ka mag-agi sa may Bonifacio. Okay? Oo, pag sulod mo lang yung Action Art, 1, 2, 3, 4, ika-4 nga balaligyaan sa wala. So, sa Bonifacio ka masulod, pag sulod mo dira sa entrance nila, sa market, bali sa wala sa iyang porsyon. Sa wala, ika-4 nga kiosko. Wow. Lapit lang yun sa entrance, Action Art. Tapos, kung galing kayo ang Bonifacio, di subon na hindi magyan, kaya ginakayo, dire ka sa may Lusuriaga, sa likod, abe. Sa likod? Diretso-diretsoon mo lang yung Action Art, tapos kita ka nagabaligya sang donative na balang nga mga bag. Turn left, ikaw, diretso hasta nga kung makakita ka na liwanag, ay tilapit ng ano mo, liwanag lapit ng birtahan. Daw sa San Joaquin dito sa Juan ba, iyasang pamilya blat ni DOH Secretary sing una, garin? Gani. Damdaman mo to masulod ka to sa nagadulom nga ginobra lang to man, made lang nga daw kuweba?
Oo, tapos gulpi lang. May Pagwa mo sa liwanag babaw ang to, buhay. puraw puti ang pintang siling mo to ka na sa ibabaw sa langit kay may mga may mga kwanto nga ribulto makita mo to. Oh, true gina-action art. Pero ti amo na pagkuan mo wala Dira iya pagsulod mo na pagkita mo may liwanag, dira iya may itlog, may bugas. may liwanag hindi kaya ba ko tagpiso lang yung itlog. Pero pila ka bilog ang pwede mo bakal? Initially action art na sa initial naton nga pamangkot sa tag-iya ang ano lang ni ng 140 ka trays lang sang itlog. Okay. Kag apat lang kasako kabugas ang ila sining patupa kada adlaw. Tapos may limit man action art mo per GCash account isa lang ka kilo imo sining mabakal kag ano lang anom lang ka itlog per GCash account per day. Di kung pisan kaya ka gusto mo gid mag-avail diri di adlaw-adlawon mo man action art kadto di para Oh, sa kung lapit ka da kung lapit ka da. Oo. Pero so far action art no wala pa mayo sang tawo kay alas 10 pagali naga-start ang ining 20 pesos nga kilo sang bugas kag piso nga kilo sang itlog. Piso ka na bilog guro. Kay pila na ka magpisong kilo na kuning sa kilo na mo tong itlog ron. Ate, kung pwede, gusto mo, sige yun mo eh. Gani man. Oo. Dali lang kita action art ha. Pero tiyan mo na, ora makita mo ta action art ang itlog. Pero kagapon ko no, amo maganing iban man di sa Gabaligya, bala sa Central Market, wala ka balo sang about sa amo ni. Nakibot sila kadamo sang tawo. Kag di syempre, tungod bala sa social media action art, kadasik na lang sang tanan. Perti oo. Pass the word, hasta nga nagdamo ng tawo. Ti, pas kagapon, kuno action art, aguri pa lang naubos ng ang itlog. Tiyo tag piso Isa nga na- daan, imaginab lang itlog sa mga bakal sa tiyanggi, tag pulok pesos. Oo, tapos daw damo naman action art subong ang nagakuha no gamit bala sa GCash account. Ito halos tanan kalabanan kabalo na magamit kag may ara na sa GCash account. Pero kung halimbawa walk-in ka da, nga hindi kayo mo yung Gcash account, why ka application, di ka pa di ka bakal. Hindi action art kay para lang siya sa amo na ganing hashtag nila, hashtag GCash na buy gidya ko no. Pero do ano lang man action art hasta lang man ni sa during maskara lang ni action art. Pwerte man siya, no? Oo. Amo na yung action art, amo ning bugas. Hindi man siya hindi siya BBM rice ha? Hindi Hindi. Sa ng Hasmin. Kaya ang iban mo lang mga action, mga dungol man lang. Kabalo ka naman gumadumduman mo may probisa to bay ngayon nga 20 pesos ang kilo sang bugas. Di hambal sang iban basi amo na ni chance ma-champion pero hindi pa gali apo action Daw art. promo lang niya. Kag ini lang niya, daw subong na gini mo. Oo, pero dako gini action art ang mabulig, especially sa mga bumalakal. Habak mo, ang kilo di subong sang bugaso sa likod niya, tag 42, Bakon tag mo na? 50, tag 40. Ang pinakanubo, 40 pesos mo. Ang makita. Ito ang iya bugas kinabaligyan ng Hasmin. Dami man ni pro. Yes, oo namin na ni action art, pero pag sa Burgos ganito kita taning Hasmin niyo do ara sa 50 plus man ang kilo gani mo. Diba, kung mabakal mo lang yan sa 20? Oo, mabakal mo lang 20 pesos kaya hindi man action art do medium size mo ganing itlog Hindi man sa siling yung Dagko ng itlog. Oo, dagko sa yung itlog action art. Pwede ka isa ka itlog, pwede panyag. Pamahaw kag panyaga. Sigad ako sa mga itlog ni paring Action Nixon. Ano? Sigad ako sa mga itlog sa Galaga. Ito bla. Nang dula ko katanaw to. Hindi why ko yan nagsiyaw-sugo si mo nga taon mo ang itlog ni Action Nixon ang alaga ya. May ara to sa bahay sa ila balay may itlog Damo na siya sinasagod to, way labot sa mga manok kag kung ano pa may kita mo may gin-adapt man siya ganing nga tutoy nginaboy to. Oo, galing kay TN dito, action art, wala, itlog yato, wala ko pa nakita, kag nahira mo, Hey! Fair. Hiramon mong Ay. itlog ya.
ano ba, do swimming lesson. do hampang na. Pero, reaction art to dali lang yan. Sako Kaya siguro nakita pinutsanay da sang bugas Undula siya akson din, perti man no. Grabe man nga style ining sa Central Market no. Action Hotline. Action din. Yes, good action art. Pero, tayo wala katiban nga pod. Sa imo nga balaligyaan. Kamo lang man. Sinudi upod mo ta, kadali lang taya. Kadali lang tayo, si tatay. Tay, hasta saan ning promo, tay? Sa Sunday na lang. Sa Sunday na lang. Alas di ka sugod? 10 o'clock. 10 o'clock. Ano nga lang, tatay, sorry. Ronnie Suganog. Ronnie Suganog. Ronnie Suganog. May nagpalapit si inyo from taga Gcash. Oh, sila gin nag-transaction sa amon. So far, diri sa Central Market, kamo lang niyang ginofera sa amon. Oo, diri lang. So, saan o nag-umpisa? Tuesday, pagali. Tuesday. Oo, asa saan o ni? Sa amon na sa Sunday na lang. Sunday na lang. Ay, ang limitation sang baligya, pagbaligya. Muna, every account sa GCash is 1 kilo. Tapos, gaganom ga bilog nga itlog. Amount sa 6 pesos. Pero paubos ni Grabe. sa adlaw pila. 4 lang ang lalimit kasako. Apat lang. Sige. Pila ka tray sa itlog? 28. 28 lang gali. Ang isa ka tray ganito, pila ka bilog? 30. Okay. Sige, salamat. Action na art mo si tatay ang nagabaligya. 28 lang gali ka. Tray. Oo, 28 lang gali ka tray. Tapos ang Isa ka tray, 30 bilog. Ikaw na lang mat na yun action art. Iti apat ka sako lang sang bugas. Tag 1 kilo. Pila na ka 1 kilo. Ano na yung mat Kay nakapos. Teka labanan sing bugas nindo 50 kilos. Nabla kung di ko magsala mo. Yes. Oo, butang ta maiguan action art mga 40 excuse me, mga 48 kami mga rikis. Oo, nati mo pa na pero ti damo gid gyapon action art ga bakal kag advantage gid ya. Sila gid ako no angin palapitan kay ti basi kay lapit di sila sa sa pertahan action art. So far ti sa aton Pero mayo na bi mo amo lang ning doplo mo ni siya pero at least makabenepisyo kung pigado galing kay kunway ka GCash account hindi ka ka-avail. Pero dasig naman lang subong action art Kung post mo lang Oo, may internet ka ma-download ka GCash account kung verified na. Maka-avail ka naman lang dayon diri. Dasig lang man action art. Tapos syempre ang payment gali through GCash, hindi lang yabot silingon nga. Bit ka na ya 20 pesos kag 6 pesos nga kwarta 26 tanan. Makash in ka na 26 kaya mo na i-transfer mo sila para kabakal ka sang kompleto. May may bugas kag itlog. Sa aton sinimag action pagka last 10 karon pwede na ka mo kadto sa may Kisha store. Kung dalan Bonifacio ka mo mag-agi kung galakat-lakat lang kamo sulod lang kamo kaapat nga stante sa wala. Kung sa Luzuriaga diretso-diretsohon nyo lang pagkita nyo sang balaligyaan sang mga native nga mga bag. Turn right kamo diretso-diretso lang ari ni siya sa o naman action art, no? Sige. Pampag-good vibes lang ni action art kag bulig man sa mga bakulod nun. Ay, basi naka sandad itlog siya sunidin to. Nadula ang signal ya. Anyway, action ni din. Anay nga final huramon action ni din? Last na mabakal ako di tani ko. Gani. Mabakal, mahulatin ka rin last 10 siguro ay mabakal, pasakop ka. Ate, ay ulat, gusto ka lang makigang, ano ni action next sindikatin meeting Galing isa lang kakataksyon art mo. Pero tapos sa Sunday pwede Sige. pag-ibigapon kalagas. Ang gusto magbakal sa 20 pesos nga kilo sa bugas kag 10 piso nga itlog. Live diri gyapon action art sa Central Market. Action idinaboso una sa Brito na sa action sa Bacolod. Action radyo. Sabi ko gani, siling ko BBM rice na ba? Amo na ning katumanan sang promisa. Hindi gali mayara sang promo until Sunday lang, pero mayo mag-amuni. No? At least, kung may GCash account ka kadto kada, makabakal ka na isa ka kilo nga bugas, kagang itlog, pwede ka bakal anom,
sa presyo nga tagpiso. So ang anom 6 pesos plus 20, ang 26 mo, may bugas ka na, may itlog ka pa. Action Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela.
Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung bisana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung bisana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami ko kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, antong na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makulang. Eh, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang ako makulang. Eh, siyempre,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana ano nang ako makulang. Siyempre pigado tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano, hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. Line. Oy, may nga agad dira galiho gapatamiaw gid. Good morning. Thank you for listening sa mga taga Purok 1 sa Barangay Mulubulo, no? Sa Kawayan. Thank you gid ha, nagamonitor sila. Siling ni Janice Santillan Mingan. Siling niya good morning na sir. May nga agad na patamiaw lang kami di sa Purok 1 sa Barangay Mulubulo nga monitor sila kuno. Hotline. Tigal na kay Peter Pabilio na ba mga amigo naton da kay nung Ray Hikana, Junel Itabag, Itabag tanan nga pamilya Isla Porda ramanda sa Purok na. Hotline. Si kagawad nila ramanda no Nikin po salamat sa inyo ha. Hotline. Karon lang dugang nga mga greetings si ari na sa aton nga linya ho.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is Colonel Joseph Thomas Martir. Ma-check lang ko bala sa iya kay damo ga pamangkot. May approval lang party sa gun ban. Kay siling ko kung maaprubahan ni siya kag may ara na sang mando kag approval halin sa Campo Crame. Nung ka mo magalaka bit-bit sa armas na, pero ako would suggest total fiesta ang kantuan yun ni festivity di hindi lang magdala sa armas para likaw naman nga problema. Colonel Martir, sir, may aga sa Action Art Live kasubong sa Action Hotline. Action Art, gamay mga agaman sa listeners sa Action Art. Siling ko damo giga pamangkot nga kung may ganban na. Siling ko ni si Iban, may ganban makagwala. Hindi lang kamo magbit-bit armas, magkanto ka mo sa fiesta. Kaya nakapistahan man ang tuyo nyo. Yes, oo, Action Art. Dapat may pista magsawala. Hindi sila magdala kay bawal gitman na. No? Ang atong request for ganban nandun na sa Crame, no? Waiting pa ta for approval. But siguro bakit ma-delay-delay. Hopefully makaabot man na sa aton, kabay patani. Aha. Pero gina-expect nyo, sir, nga kung may ara, ginman within, bisan madlay pa siya, kaya buwas na ang pitsa 22, kag 23 ang highlight Domingo, ipay balong man ang yapon sa publiko gilayon, sir, no? Yes, sir. Yan ang tagit na kung ara na, no? Galing kayo siguro subong daw out of the country pa si PNP for his signature. Base pala delay o kung base may ma-approve man dito. Aha. Pero what if until October 23, naway gid sa mag-abot nga approval from Campo Crame, anong epekto ni Colonel? So wala man siguro gid sir. Anyway, ara man kami ga bantay dira. Anyway, may ganban man sa wala. Makita namon nga may violation, we will immediately apprehend. Aha. Pero kung halimbawa no ma-approve ini siya, aside from sang armas nga nagalupok, ang gun ban, ang coverage that include sa mga deadly weapon ini, Colonel. Yes, bawal gid man na sir mga deadly weapon kay may city ordinance man mo sa Mascara nga bawal gid man dala deadly weapons especially sa aton festival sites. Okay. And ang firearms mas lalo nang bawal kay mas ano pagid siya ginadilian ginapagdala sa armas kanagalupok. Aha. Now, isa pa gid, ang NTC niya signal jam dira sa paglaom, okay na giniya, sir? Ginaulat na pa man natin, ara na pa naman to sa NTC. Usually, gaabot na siya do mga 2 days before man siguro, every Mascara. So, ginaulat-ulat na pa naman ang arrival or approval sa shutdown. Pero yun ang shutdown o kung signal jam, ang coverage niya within lang dira sa arena festival site, hindi ma-include ang NGC and other festival sites. Yes, siguro amula na, no? Ang NTC man na, may route man kami pasubmit man kami nila to kundi ng routes ang kuan kundi held ang mga street dance and dance competition o sa electric mascara. So dito wala na siguro mag-effect ang shutdown. Aha. Pero by the way, kung mo i-update mo man kita siya na kuning kaswara na. Pero sir, 21 days na kita today. Kumusta assessment mo? Do tawhay waigin man sang mga do dalagko nga insidente nagluntad sa mga festival sites kag in connection with the festival sa Mascara? So for Action Art, do kaluyan man ta, no? 22 days na since the start of the opening salvo last September 30. Okay. Do wala man ta major incident kit sa atong mga festival site, no? Ginatinguan ginamon nga butangan tigid siyang security maayo, no? In fact, ma-open naman ang Lacson Street karon. We will be deploying another siguro mga 200 personnel sa lang area. And aside from that, may mga calendar activities ang Mascara, may harapat nga mga activities nga wala sa calendar bala, damo pagid, may mga mall shows, may mga Plaza Palusa, mga blackout loud sa Panaad, damo patagi na security aside from that. Okay, kaya ang Panaad tuod gali ito ang show to kamo man ang hindi na ya province ang magauyat sang kuno security dito sulod, no? Yes sir. Oo sir. Tika muna dito additional anyway may ginapadala naman nga augmentation sa inyo ang province kuro kag region. Yes, sir. Oo, ang first batch na to, 300 plus. Ang second na almost 200. And ang last batch kung nagalabot din, mga 800.
It's good enough. No, basta tinala nga kadamuon na kag may mga force multiplier magkugani kita nga sige man bulig sa inyo. Yes, sir. Kadamo kin nag-volunteer, kadamo nag-pulig sa amon. In fact, hindi lang false multiplier. All stakeholders, all ang tanong yung community sa Bacolod Bulig, hindi din siya maging peaceful without the help of everybody. Now that the President is expected nga mangin dinapit nga bisita sa Mascara Festival, sir, anong imo liwat appeal, anong imo mensahe sa mga pumuluyo diri sa Bacolod City and mga bisita, no? From Negros Occidental kag outside local man kag foreign nga mga bisita diri sa aton. Yes, as we approach the final stretch of the Mascara Festival, no, please cooperate lang sa atong autoridad kung ano mga instructions, rules, and regulations, follow lang ta. We are here to ensure the safety and security of everybody, tanan nga Mascara goers. We have 3 days, less than 3 days more to go. Sunod lang ta sa mga regulations and abide by the rules. Siguro ang tagit nga ensure kami safety and security ninyo habang nag-enjoy kami sa Mascara. Yes, sir. So anyway, good luck sa inyo kag keep it up sa mga personal dira sa Bacolod City Police Office. Salamat gid Colonel, good morning. Yes, sir. Mayong agaman sa inyo. Action Hotline. Ang Director sa Bacolod City Police Office, Colonel Joseph Thomas Joseph Martir, ang latest ginahulat pa nila, no? Ako siling ko kun fiesta malang kantuan yung festivity kantuan mo. Kag luyag mo mag-enjoy, hindi na lang magdala sa mga illegal da, no? Halimbawa, sundang, patalom, kapin pagid armas nga nagalupok. Kati bawal gina siya. May ganban man kag wala, likawan yun na. Action Hotline. Kaya imbis mag-enjoy ka sang imo sini, mag-enjoy ka sang kapiestahan, kag ako kung mag-enjoy ka na gusto mo mag-enjoy, inang ma-jamming-jamming ka, inom-inom ka, namigid, hindi ka na lang magdala sang salakyan na mga motor-motor kapapulit, kadelikado na. Action Hotline. Hinali karon sugata ka sa aksidente. Na? Galain ang reflexes, galain ang imo sini nga pagmaniho sang motor kung nakatungging ka na mo. Diba? Tikapin pa kung mamiesta ka sa Bacolod, maatin ka Mascara. Dason mapauli ka out of town. Di ko nakatungging ka karon da na kay inom ka. Problema mo karon na ang balanse mo, tanan, no? Mapiktuhan, inati ka delikado. Action Hotline. Para ma-enjoy nyo ang Mascara Festival, kuan lang, halong kitabla, no? Kung nag-travel, kung mag-inom ginman moderately, ngayon ikaw mismo kabalo kung kaya mo pa mo, no? Sa lawas mo ang pagmaniho sang salakyan man o kung motor, kung nakainom, kakaindigin man malikawan, mga amuning gatherings, bla, no? Sa mga amigo mo dira, mahagaran ka, di ka man kabalibad kung kaisa. Okay man lang na, no? Part na sang banding sang inugrupo, pero kung matamaan, kaya kagkaroon madisgrasya ka along the way pauli kas balay mo, kundi dako nga problema. Action Hotline. May nga galang galiog kay Emilia Anthony Mark, Christian Bia Dalisay, ara man si Gina Macapasientos, oy, Barki Tribe, sir, good morning. Margarita Sumagaysay, gamonitor man si Kim Puyulo, siling ni Barki Tribe. Lenny Digala, kag sumungman Marilo Travilla Katinoy, salamat gid sa pagmonitor. Dina Hilumina, si Jace Emiliano Ulak, ara man si Mary Joy Victorino Flores. Siling Action Art, may ilang pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores, Barangay Karulan, Kabankalan City. Si Utay Benedicto, siling tamyaw lang kay Kagawad Ramon Muesco kag sa iya asawa Nita Muesco. O sige, si Jorino ni Pumusino, siya monitor lang live from Langka, Pinaginpinan, Kabankalan City. Liog tamyaw ni Pumusino family, utod galing Jugal Aquarius, Asunta Uhal,
Thank you, gid, ha. Yang Iligan Tipdas, Kagrisa, Balidyong, Buhayan. Thank you, man, sa pagmonitor. No naagarma, kag Jory, nabasa ko na nagali. Ara man si Subtilios Jani. Elizabeth Pastranas, lingyatan ni Akson Radio. Mabuligan yung apo ko, takaan ko, balik sa opisina, pantawid DSWD sila'y. Salamat, gid. Akson Radio, mabuligan mo kami. Salamat, gid. Ulaton ko. Anong problema sa imong kuanhaw? Pantawid, da? Hindi ka na mahatagan. Dula ngalan mo, lalong tabo. Action Hotline! Kaya dapat i-check ta lang na guro anay. Ano kung anong reason nga kagano anong ginareklamo mo ay kamatagan, beneficiaryo ka, daw ay nalula ngalan mo sang imo sini beneficiaryo, ano man? Action Hotline! Pero thank you gid sa pagsalig sa Action Radio. No, I will try nga magkabulig sa imo sini nga concern. Alas 9:20 na. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos ka gid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang uy, ako makulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw gid ang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana ano nang ako makulang ay siyempre
piga doon. Tapos, kay, ano ko sila. Pwede surbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa oo, ano. nagpadala sang Ito wala mo siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang labak. Nagalimay lang pagmonitor kay Colonel Calixto Mabugat. Okay ni Noy, agaran lang ko niya namang maskarata. Nami ginakon ni Tiksan mo kung malagaw to ni Noy, kaya ako mabodyguard si imo. Action Hotline! Ay, nabaliskan, no? Sige, regards na halong, no, kay Colonel Calixto Mabugat. Good morning, Ninoy. Action Hotline! Araman si paring Arnaldo Osani Boy, Arnaldo Paladar pare. Morning lang maskarada sa inyo kuno Central Market. Action Hotline! May itlog na nga tagpiso pare. O bakal na nga gawa kay maskarata karon na. Action Hotline! Ayo, salamat ginamay ang agaman kay Missy Lorenzo, kag Raymond Gayanilo, Gineline Piccio Dapulang, Ed Bangkaya naghingagaw man, Sir Bobby Munoz dira sa Talisay, Michael Cinco Lamayin, Dilia Liabi, aksulat good morning from Charito Heights, Barangay Granada. Action Hotline! Si Barky Tribe, tamiyaw ko na ni Kaina. Sige, salamat gid sa inyo. Di ko malabutan, sorry gid. Karon na lang sa Action BBB program. Action Hotline! Gamonitor man si Sir Fernandini Nanding Quadernal. Kay Sir Nunoy Dra, good morning. Regards lang kay Madama. No? Maying agagid sa inyo. Thank you for always supporting Action Radio Bacol. Action Hotline! With Action Oliver Pason sa technical side, back up si Action Christian James Binares kag Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!